Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes. Pizza 29 na bulan sang Agosto tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magaduloong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. Councilor Espino may sibilyan nga iendorso para mamuno sa bitaw. Paghalong panugyan ni Gobernador Lacson sa mga motorista sa mga dalan nga ginalabayan sang sugarcane trucks. Masubra 2 ka kilo sang syabo na kumpiskar sa mag-utod nga babae sa siyudad sang Silay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginreport sang Department of Finance sa Senado nga yara sa 102 ka mga empleyado sang Bureau of Customs, Bureau of Internal Revenue ang napapanaugan penalidad bangod sa irregular nga aktibidad may kaangtanan sa pagbayad sang buwis salen 2016 tub 2022. Suno kay Senador Sherwin Gatchalian, Chairman, Senate Committee on Ways and Means, sa madamo nga kahigayunan ginagamit sang collecting agency ang poder sini agod lagson ang mga taxpayer bisan sa sala nga paagi rason nga dapat mahimo layina ang Taxpayer Bill of Rights and Obligations. Agod mapauntat ang nasambit nga buluwaton. Base sa investigasyon sa nakaligad nga Abril sang Revenue Integrated Protection Service, ang Department of Finance nga pila sa mga empleyado sang Bureau of Customs kag BIR nga involved sa illegal nga buluhaton. Sa 468 nga ginimbestigar halin Hulyo tuig 2016 tubtob Pebrero 2022, 16 ka mga empleyado ang na-dismiss, napulo ang napamatudan nga guilty sa kasong kriminal, 37 ang suspendido kag 7 ang ginmanduan nga magbayad sang penalidad. Sa Hulyo, sang amo nga tuig report sang Bureau of Customs nga 3 sa mga tinaw sini ang na-dismiss, 27 ang na-relieve, kag 7 ang suspendido. Puerte nga mga ahensya sa gobyerno. Amo pa ini sila ang ginasaligan nga mangulikta buwis, ginakuting-kuting nila pati buwis ang tao. Panukot buwis, wala gasulod sa kaban sa gobyerno, gasulod sa ila bulsa. Kahuluya. Hindi man tanan nga mga empleyado sang Bureau of Customs kag Bureau of Internal Revenue kun BIR. Pilo mga opisyal nga ginbutang nga mga kulikta, nangulikta sila ya para isulod sa ila bulsa. Dapat kung tani ang kuliktahon mo, masulod sa kaban sa gobyerno. May styling pa ini sila. Nga kon ang balayaran mo nga buwis, ehemplo, dako abe, mga 5 milyones, ilan na maniubrahon, nyari ay, tagaan namon ikaw sang baayong deal. 2 milyones lang ang bayaran mo. Ang iban, makadto sa ila bulsa. May nagamaniubra, may mga accountant kag iban pa nga nagamaniubra sini. Amo na nga dihamak nga iskandalo
napunaan ang Bureau of Customs kag Bureau of Internal Revenue. Imbes nga revenue remedyo ang ginahimo sa pila ka mga empleyado. Sa nasiling ko na hindi tanan, pero amo ini nga mga sang gobyerno nga puwerte gid ang korupsyon. Dapat balasahon, dapat ang tanan nga may baho salong sa korupsyon, sipaon sa pwesto. Pobre man ang ginakolekta nga buwis sa tao. May tani kung gakadto sa kaban, makadto sa proyekto, pero laban-laban ginataban sa mga takaban nga mga opisyal sang Bureau of Internal Revenue kag Bureau of Customs. Wala man kamo mahuya. Ang ginanit nyo, ipakaon nyo sa pamilya nyo, aba kahuluya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Relax anay makadali, balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak.
Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control. Ba iban gabarikutot pa kay karon nga adlaw pula ang kalendaryo National Heroes Day. Medyo ang iban ga pulo pahuway, ang iban nakabango na. Mas maayo nga kaagahon bugtaw ron para madamo kita sa mahimo nga trabaho sa sulod sang aton tagsa kapuluyan. Morning na kamusta ng palibot sang syudad sa Bacolod? Kamusta na ang aton mga driver? Daw ga kuba-kuba ang dugan, big time naman nga pagsaka sang presyo sang gatong ikasa na buwas. Kamusta na mga merkado naton? Kamusta mga balaklon? Ang malain na kay ang pagsaka sang presyo sang gatong daw pabilo ini siya nga bisan ang pila ka balaklon sa merkado nagaibwal man ang presyo. Aber, nagalabutyar na ang aton patrol sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni aksyon
Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Action na Fred, good morning sa atong pinalangga nga mga tagpanamati. Good morning. Ang laragway karon sa pila ka mga danon sa syudad sa Bacolod, masyado gid ka tawhay. Pipila ka mga salakyan di pasahe ang palamang nga nakitanta no nga nagbiyahe sini nga aga action na Fred Andaman bus. Ari kita tubang action na Fred sang Caltex ang presyo sang ila sini nga diesel 75.13 while ang ila sini nga gasolina 70 pesos and 45 centavos amuni ang regular action na Fred no while ang atubang manamon diri ang total may ara sang 72 pesos and 45 centavos umani ang presyo subong sang crudo and 67 pesos para naman sa ila sining ining ginatawag nila nga gasolina action Fred pero was nga adlaw alandam big time nga pag saka sa presyo naman sang crudo action na Fred makon mo na iyang from 5 pesos and 90 centavos to 6 pesos and 20 centavos sa presyo ng crudo o kampiyon big time gidya gali action na Fred na ang ining pagsaka sa presyo sang gatong while ang presyo naman sang gasolina di masaka man siya action na Fred masubra piso tugtog 2 ka piso action na Fred naglabas sa may kilid sang barangay hall mismo sang barangay Angin and basura. Oy, good morning. IPM ang basura way pa na pick up no sang IPM basi dugay-dugay ma-pick up na guro ni nila basi na lipatan lang or maybe basi tulog pa no ang ila sining mga men sa nga nag-pick up sang mga basura dito naman sa area action na Fred sang IPM no sining aga while ang nasiling tana ang dalaron sa dalan sang Burgos going merkado sang Burgos Public Market masyado gid ka tawhay baw ara pagid gali iba nga mga basura skili di mo ya sa tubak pa sang YMCA ara pagyapon ayo wala naglagaw no ang mga miyembro sang IPM action Fred and of course kumusta unta ba karon dugay-dugay kaya ning tilion action Fred gaamat-amat naman pag bukas sang sining Burgos Public Market sa pila naton ka mga kauturan kay subong sinikitaon pa nga nag-amat-amat pa lang panaog action na Fred no sang ila sining mga isda ang ready na no panagtag karon nga aga ari pa diri action na Fred mga boxes sa ginasiling tabla sining mga isda sa pa sa tubangan way pa na plastar no sa sining aga so basi dugay-dugay action na Fred mangin available na ang aton sining mga kauturan sa pag-plaster naman no sa mga isda while ang iban ginapasulod pa lang sa mga Carito boys pasunod sa tagsa ka mga lamesa sining aga action na Fred but so far sa aton sining mga kauturan especially sa mga madam ag mga sir nga temprano pa magapadulong sa tagsa ka mga merkado bukas na no ang Burgos Public Market ang importante diri samtang nagapangapi ka mo sining aga sa the best no sining aga nga iupunta ang Santon Plus Herbal Coffee Mix amo ni ang kape
Reports and Patrol with aksyon Nani Kiraw, ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkulod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:26 na bangon-bangon na kag mangisay-kisay ehersisyo makadali pagkatapos ano ang imo pamahaw karon nga aga. Ako may kalabasan ako sa balay ito, may takway naman ko to. Pulang ko na lang to, tugabang, okra, talong, kapayas, paburgos kabi karon. Kung may nylon shell, kaya mo nang ipanakot tas laswa para rimes balang iya sabor, ang iyang sabaw. Tapos bakal tato ko ng lagaw guro isulusog babla. Tapos may sinamakan ka, may kalamunding, may kutitot ka, ang katumbal subong bahal, no? Tiyan mo nang silusaw-saw mo ang sinugba mo nga lagaw daw, kanamit ipamahaw. Kung may mga bahaw ka, kalukaluhon mo, sos. Pagkatapos, ang gas-service mo, bago lang tapos paligo, gawilik-wilik sa buhok yan, gatampi lang tuwalya. Manamit ang pamahaw, makawiwili karon nga kagahon. O bangon na! Luto-luto, kapi-kapi kita, karon nga kagahon, Lunes nga Lunes, gid. Aba, kamusta ang mga merkado, presyo-presyo, amugi na siya. Basta gani gasakang gatong gasaka man ang presyo sa merkado. Action Radio Philippine Standard Time las 4:28 na. Ba si Milili Uligo una gid siya. Muning kono kay Ma'am Vanessa Star kag Doc Matmayo, Jinke de Alagdon, Will Amar kag Alex Muntisa. Si Alex Muntisa ra naman Si Aida Alunan, good morning. Kay Sean Ricosana Liamos, good morning man. Sean Ricosana Liamos. Dira kay Montiliano Jore, good morning. Bao, action play, morning da. Ari ko di naga-monitor siling ni Alex Montisa. Si John Ray Dila Piña, ara na siya. Morning ko no kay Claire kag kay CJ Dila Piña, sang sityo Aninii, Barangay Tagda, Hinigaran. Si Abner Estrabon, Gapangagda Kape, salamat gid. Mayo lang pag-monitor. Kay Salvador Tanalion, good morning Kapeta Nitib. Tamya ko kay Sofia Angel Tanalion, naga-monitor sa Pontevedra with love. Ba, si Jinky de Alagdon, aga pa siya. Morning kuno kay Jeep Villasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, tanan nga ARB kuno. Sige, ay pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Sige, nyagata, pinamalhan nga guno, sudan ko ba? Namit ay pinamalhan nga guno, mananam. Kay Romeng Estrabon, sa Barangay Talaban, Himamaylan, good morning man. Kay Boss Chalito Baba kag Henry kag Juan Samura, good morning kuno siling ni Milili Oligo. Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning. Gamonitor dire sa Talisay. May lang pagpamati kuno kay Mama ya Mary kag Papa ya Robert Flores sa Barangay Carolan, Kabangkalan. Morning de sa inyo. May lang pag-monitor tagsagid kakagahon ba si Star Mayo. Happy Blessed Sunday kuno. Domingo to sila sa ngapon sa Amerika. Sige, morning. Bao, manamit nga kape kuno. Dr. Alfreds. Sige, Ariglado with love from 10,000 Lakes of Minnesota State, USA. Kay Star Mayo. Kay Inday Blasa, good morning man. Dara kay Erlinda Ordonez Planas, good morning.
Mayo nga pagpamati da kay Nanay Milin Bilya sa Puro Kawayanan, Carolina La Carlota City, kag sa anak ko Christine Plana sa Pamilya Bilya. Sige, mayo nga watching from New Lucena, Iloilo City. Kay Aida Alunan, tamyaw ko sila ni Rodolfo, Rinaldo, Roberto Alunan, Alan kag Lourdes Villarite Junior Advincula, Hendrita Garcia dire sa Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay Erlinda Ordonez Planas, good morning man. Kay Chao Esrabon, basi Imbong Jocampo Aramana. Kay Lorna Diligencia, upod ya si Kapbito sang Maaw, good morning sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa ato na, tagsagid kakagahon. Kay Judge Nap Diamante, Bugtauron, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos kag Bob Rancia, good morning. Stuto Raul Alibugas dalong galadlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning lang. Ari anayo, ang libre balang medical. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima,
Honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, Program kag medical mission nga ginpatigayon sang Aksyon Radio Bacolod sang nagligad nga Sabado, Agosto 27. Nangin benepisaryo sang among programa ang mga estudyante sang Mulocabok Integrated School sa isla sa Barangay Mulocabok, Syudad sang Sagay, sa diin 220 ka mga school supply kits kag masubra 200 ka mga school bags ang natigayo na panagtag sa mga estudyante sang among bulutuan bilang kabahin sang balik eskwela program sang istasyon pagiman sa suporta sang task force kasanag. Sa piyak gabahin, naglapot naman sa 300 ka mga pumuluyo sang among lugar ang nakaabil sang libre nga medical mission pagi sa bulig kag kooperasyon sang Sagay City Health nga opisina, Sincere Drug Store kag Negros Grace Pharmacy. Ang among aktibidad ang mismo gin pamunuan gid sang aton station manager Nuna Magbanwa kag iban pa nga mga personnel sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Pipilain na ka mga programay kaangtanan sa aton anibersaryo. Ang anibersaryo sang Aksyon Radio ginahalad naton ina sa aton mga tagpalamati, mga medical mission, panagtag sang bulong libre nga konsultasyon.
ang pagpamati ninyo sa Aksyon Radio, ginakambyuhan na mo nina sang husto kag maayo nga serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Siling ni Mary Joy Victorino Flores Makawili, tamyaw si Ian Bert Flores. Happy birthday kuno. Ika-4 nga pagsukat anak ni Albert Flores sang barangay Karulan, Kabangkalan. Happy birthday, gid. Dira sa kay Jimmy Latido Sr. Morning, tamyaw happy birthday, Jimmy Latido III. From Mama, salamat gid. Wala sang anuman. Kay Jimmy Latido III, happy birthday gid. Kay Ruby Martinez, good morning. Liog tamyaw kay Efren Martinez, naga-monitor sa Handumanan. Taga-Handumanan, the morning. Kay Ana Sinoro, action bid kainit man. Oh, natural kay maalinsangan giman ang panahon. Kay Doy Arthur, good morning. Tamyaw ko pamilya Dison Kagdihada. Sige. Maayo lang pag-monitor. Dira kay Virgilio Binyas, mayong aga. Labi na gid si Ewota, salamat gid na tamyaw ko lang. Binyas family, iloy ko. Nga si Susan sang Mambulak Silay, naga-monitor sa Pampanga City. Good morning sa inyo. Si Star Mayo, thank you gid sa mga panamyaw kuno sa iya. Dr. Matt Mayo, gapasalamat gid. Kay Jinky de Alagdon, Alex Muntisa, Milili Uligo. Labi na gid sa Aksyon Radio, wala sang anuman. Kay Juan Salmiti Isiha, good morning man. Dira kay Ezekiel Mateo Dulblas, good morning. Halin sa Marbel, South Cotabato. Taga Marbel, South Cotabato, good morning lang. Dira kay Philip Bilisa sa Murcia, kamusta ka mo da? Si pare Kinit Babon, si Marvin si Danny Dalgo sa Manapla, good morning. Kay pare Erning Horilia, gabugtaw na ni siya. Richard Caltoto Bino sa Barangay 4. Pareng istoy querido, abibangon kag mag walking na. Sige. Kay Jubal Trinidad, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang pambansang vitamin D3 nga ginasaligan sa mga medical doctors sa patag sa prevent. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po May kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo. Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon pag magpatiyog sa roleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa mapay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himo sa nagpalayag nga makabatyag kita sang mapaang nga panahon sa sulod sang 3 ka adlaw. Ambot silingon, sa sulod sang 3 ka adlaw, hindi makatilingala siling sang pag-asa, makabatyag kita mainit, mapaang nga panahon. So, halong kita, labi na gid ning heat stroke nga ginatawag. Medyo kung ara kada sa kabukiran, pulo pasilong kada sa madabo nga kahoy. Ang pila naton ka mga utod, medyo hindi kagad patial sa init kay kadelikado siling sang pag-asa porte kapaang sang panahon sa sulod sang 3 ka adlaw. Action Radio Philippine Standard Time las 4:55 na. Ba si Utay Benedicto nya are kudega monitor sa Don Jacob Village, Barangay San Jose, Sipalay. Tamyaw si Bibing Nonoy Hidriana, Nonoy Bakwado sa amo nga lugar. Muning da sa inyo. Si Jubal Trinidad yaw, YouTube Transistor Radio kuno kag perte nga pag-monitor. Thank you gid kay Erlinda Ordonez Planas. Good morning. Happy birthday da kay John
Rinald Sambilad sang Binyan, Laguna, subong nga adlaw Agosto 29. Happy birthday da kay John Rinald Sambilad. Sige, ugatis family ko no kag Pamila Planas kag kay Toto Minggali. Morning lang. Kay Rimar Binyanyo Lingoste, good morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Taga La Carlota da, good morning. Kay Mario Olvido Aquisa, morning. Tamya ko lang akon bata Leo Sumadya Aquisa. Happy birthday. Bada mo sa nagasaulog sila kadlawan karong adlaw, no? Kay Leo Sumadya Aquisa, happy birthday gid. Kabay pa nga malipayon ka karon nga adlaw. Sige. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, maay lang pangapi sila ni natamyaw ko na kay na. Kay Georgia Gargasiran, morning, maay lang pag-monitor tagsagid kakaagaho. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang pinayakag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang pinayakag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang pinayakag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Aber, pasudlon tang report sa Provincial Capitol, paghalong panugyan ni Gobernador Lacson sa mga motorista sa mga dalan nga ginalabayan sang sugarcane trucks. Balita Kapitolyo. Detalyo po kay Aksyon Marlon Inubi. Aksyon Marlon.
may ara sa nga panugyan si Negros Occidental Governor Bong Lagson sa mga motorista, labi na sa ring mga masabi nga labay sa dalanon nga ginaagyan sa nga mga sugarcane trucks nga maghalong sa kung na pwede pa lang dublihon ang paghalong. Ini matapos magluntad ang sunod-sunod nga mga aksidente nga pagkakabunggo sang tricycle o kung truck nga nagakarga sang tubo o patunuban nagligad sa baydanan sang circumferential sa barangay Bata Bacolod kaging sundan nini sang aksidente man dito sa may syudad sang Talisay. Hambal sang gobernador hindi balikawan nga damo subong sang mga nagabiyahe nga mga sugarcane trucks on truck nga nagakarga sang tubo tagon man sang pagbalik siring galing sa mga sentral. Kaya naman sa advice ang gobernador sa mga nagamaneho sa sugarcane truck na once gabi nga mag-aberya ang ilang sa nagamaneho, dapat butangan gid kagabagpahamtang sila sa ginatawag na early warning device para nga test makita kagababalaan sa nagalabay sa dalan nga ina ang aberyado kagamanikawan ang anuman nga aksidente. Nagligad nga Agosto 26 may ara sa tatlong ka mga nagkalamatay gid sang aksidente nga mabungguan sang truck ang tricycle nga nag-U-turn sa barangay Bata, suran sa Bacolod. Agosto 27 may isa man ko 13 anyos ka bata ang nagamariho sang tricycle nakabunggo man sa truck ang napatay man dito sa may syudad sang Talisay. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon Malo Sinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:07 na. Oh, bangon na kamo. Adlaw ron kay Lourdes Cabalhen Hapen dira sa Cubay, Bulata, Kawayan, Negros Occidental. Good morning. Kay Milagros Morales, monitor sila. Edgar Morales ang barangay Maaw. Edgar Morales. Kay Renato Tanuan, good morning. Tamyaw ko Milko Bilyo. Tod Mating Lukoy Kagrupo Paghidait. Kay DC Santoyo Lisaw, good morning. Misyo ba patamyaw dire sa sitio Dulum. Nga Dulum Lights na ang pangalan with love. Sige, pamilya Panag diri sa sitio Dulom. Kay Ters Birgara Sanso, good morning man. Dira sa Moises Padilla. Kay Warlito Nisya, good morning. Morning ko do sa barangay Magbalyo, kag barangay Talok. Kay Maricel Alon sabi, good morning. Tamyaw Tilma Pihidasyon, Kadungon, Hope Sabudugo, Aileen Artiliado. O sige, good morning. Dira sa La Castellana. Kay Rinaldo Poderoso, good morning. Dira sa Barangay Tangob. Taga Barangay Tangob, good morning. Kay Nilyang Vergara Sanso, good morning man. May lang nga pag-monitora. Tagsagid kakaagahon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang Oxygen Action Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansikag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect,
Gina-consider ko ni nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag ng educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Tupina Sugeton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Ding. Tapos Ingat, ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod siyang nagluntad nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolod norms. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Action Radio Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines, Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Action Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawal Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Action Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Action Boy Duran, Action Fred Salanga, and Action SD. Ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 429. Una nga bula resulta, 4 kag 29. Second draw, 19-10. Ikadua nga bula resulta, 19 kag 10. Third draw, 31-8. Ikatatlo nga bula, 31 kag 8. Aber, rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 49,500,000
500,000. Ang jackpot, 49,500,000. Winning combination in any order, 32, 11, 17, 38, 28, 18. Resulta sang 6, 5, 8, 32, 11, 17, 38, 28, kag 18. Saylo kita, 649. Ang jackpot, 41,617,080. Ang jackpot, 41,617,080. Winning combination in any order, 47, 45, 24, 1, 18, 13. Resulta sang 649, 47, 45, 24, 1, 18, kag 13. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Kay Dodge Dalida muning da, kay Perla Kuno Dalida, kag Sinika Mahilom. Si Julpa Caritatibo, good morning lang. Bindol, Pamilya Rolando Colot Caritatibo, kay Marit Chi Pagsugiron Makilan, kag pare Jolo Makilan sa barangay Bandikilyo, o kon kay Wilboy Bandikilyo kag Nora Bandikilyo sang barangay Robles La Castiliana. Gatalag ang matata. Kay Robe Argente de la Luna, good morning, ari lang ko dia. Monitor sa program, Lubik ni kag Robe de la Luna. Kay Nimpa Ibanez sa barangay Tangob, good morning man. Dira kay Jure ni Pamusino, morning. Kay Ray Flores Barayuga, monitor sa Don Salvador Benedicto, barangay Stepania. Kay Connie Sibilia, monitor dire sa La Carlota. Oh, sige naga-monitor upod sa akon mga bata ko no. Si Eli Andresio sang Texas, USA. Ba, sa Texas, USA naga-monitor si Eli Andresio. Kay Nimisha Roques, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Ari anayo, may pamangkot. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget Saka Police Major, balita sang headline sang DCRH, nadakpan, oy! Ara sa sasulod sang kasino, gaano kada? Gakuting-kuting ka sa sulod sang kasino. Hindi bla pwede ang mga opisyal kag mga empleyado sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Bao si Sean Recosana Hamos ara siya sa Barangay Quezon, San Carlos, ga-monitor. May lang nga pag-monitor. Dira kay Jose Erson Lapinigonyo, good morning from Stonehaven, Granada. Kay Nubi Magapan, ara man siya, nagaupod sa aton, naga-monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Sa inyo, may lang nga pag-upod-upod sa aton. Sa Kapihanda, ara da pa manintigro ay no? Si Monsing Syukon, si Joel Perido, si Jubert Carion, si Mayor, si Bida Tumbo, si James Patalagsa, si GC Sindico, si Bibitan, si Roger Aguirre. Sige, pangapin nyo da, muning da. Ang Minsteda, kanday Buybala, Dot Sulibin, Munit Rujas, Nilson Distrito, si Jok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Pareid Jamson, kag Billy Caro, arada, si Jimmy Candelario ba, hidlaw mo ko ba, nga mag-opod-opod dira sa inyo. Maybe sa masunod ginadlaw. Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa kahuluya ano mo nara ka sa sulod bisang kasino, empleyado ka sang gobyerno, tapos opisyal ka sang PNP, pagkatapos dakpon ka sa sulod ya sang kasino, akalain puwerte no, wala gid gahalalong. Labay man ang akon ang isabong daw palaban-laban, si atong ang daw may rason gid, daw ibalik gid kinahanglanon gid sa gobyerno ang income sa isabong. Puwerte kadako mo ang income nga ginatagboy sa ning pabulang bala nga ginapagwa live sa telebisyon. Enjoy naman ang mga manugbulang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na, pasudlon tang report sa Bacolod City Hall. Si Councilor Espino ay may sibilyan gali siya nga i-endorse para mamuno sa bitaw. Balita City Hall. Detalye sini. Upod kay Action Dale Salazar. Action Dale. May nga action Fred, mayara na sang persona nga inga-endorso si Bacolod Councilor Al Victor Espino para magpamuno sang Bacolod Traffic Authority Office o kon bitawa. Ginpahayag sang konsehal ang chairman sang Committee on Transportation ang ini nga persona action Fred ang hindi abogado kundi sibilyan nga mayara sang maayo nga track record. Kung madumduman, una na sadto nga ginpalayag sang konsehal nga sa idalom sang ordinansa nga nagatukod sang bitaw, dapat isa ka sibilyan ang mamuno diri kag hindi pulis. Samtang ginpahayag man ni Espino nga magapartner ang local government unit sa LTO Regional Office sa pagtukod action Fred sang Traffic Academy o kon paghanas sa mga enforcer hanggang pagpasangkad pa sang citation ticket nga magapakita sang bayolasyon sang persona sa system sang LTO sa tion nga sila ang magaproseso sang renewal sang ilang driver's license. Mayara na, but I will make an announcement very soon. Civilian dapat. I will not endorse somebody nga wala sang track record. Nabatian si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Life extension
Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31. May ara na gali nga gina-endorse na ang konsehal nga si Al Victor Espino sa Bitaw. Di mas temprano i-endorse na agod nga si Major Libabla, hindi mamabutang sa alang-alang, kag ang nag-appoint sa iya sa among pwesto. Hambalin nyo lang, pungkuin nyo lang, pwede lang na iya mapungkuan kag matalakay among isyo. Kay Gerald Palma Molino, good morning sa pamilya Palma kuno kag Molino sang Hacienda Canlaon 2, La Castillana, gamonitor sa Valladolid. Kay Glenn Cordero, morning Philippines, salin sa Kuwait. Kay Glenn Cordero sa Kuwait, good morning. Kay Michelle Sayo Gimiroy, araman siya. Si Manjo Arniho, morning ga monitor kami di. Jesus sa Heights sa Estepania. Tamyaw ya si Diana Villanueva. Kay Francine Natalie Bautista, good morning. Monitora Mimis Morales Garcia sa Barangay Maaw. Kay Cheryl Perez, good morning. Tamyaw ya kuno pamilya Villarde sa Bulad, Abuanan, kag pamilya Perez sa Sindaloygoy, Barangay Granada. God bless. Sige. Kay Rosene Santia Locsin, good morning man. Kay Ana Di Sales, morning. Tamyaw ya kuno Teresito Saladan, Kondring Robin Villanueva, ga monitor sa Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota City. Kay Aileen Flores, good morning man. Kay Ria Meladio, may lang nga pagpamati. Tagsagid kaagahon, upod-upod lang kita. Sa Barangay Madalag, Baira Family, ginatambyaw kamo ni Sonia Baira Sang Rosal, Takuling. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Nagambal sa akon, nga imnan ko kuno sang Santon Plus. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey. 4 kilo sang shabu na kumpiskar sa mag-utod nga babae sa siyudad sang Silay. Detalye upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Masobra 2 ka kilos ang illegal nga droga ang nagkompeskar sang Regional Police Drug Enforcement Unit kag Silay City PNP sa gintigob nila nga puwersa sa pagpadagayon sang bypass operation las 10:05 ang takna sang aga gahapon sa may barangay Lantad sa siyudad sang Silay. Nadakpan nila Action Fred ang mag-utod nga mga babayi nga ginkilala sanday Angie Dumdumaya, 30 anyos, dalaga kag si Angeline Dumdumaya, 25 ang edad, dalaga man kag pareho nga residente sang barangay Lantad siyudad sang Silay. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang spokesperson sang Police Regional Office 6. Madugay na nga ginabantayan sang mga operatibay ni mag-utod matapos sila makabaton sa impormasyon nga hindi nagaduso sang illegal nga droga. Pero sunod diri sa mga kapulisan, wala nila ginalauman nga 2 ka kilo kag napulo ka gramos gid sang illegal nga droga na sulod pa sa mga plastic sachets kag natay kag ang 2 sa ziplock Action Fred nasulod kag wala pa na pang bukbok. Ini man illegal nga droga nga na-recover sang mga kapulisan. 5 tanan ka mga transparent plastic sachet diri sang suspected shabu nga ginabalabanta ng valor 13 milyones pesos, 668,000 pesos nga valor sang illegal nga droga ang ila nga na-recover. Ining 2 ka mga suspetsado bagod man sa volume sang illegal nga droga nga na-recover sa ila ginakabig nga mga high value individual. Ini karon na mag-utod nga Dumdumaya ang napreso sa custodial facility sang Silay City PNP para sa nagkaigo nga disposisyon. Sa totalan nga mga kaaksyon sa mga mahilig dira maghigop sa mainit nga kape kon kagahon, isa lang ang Nokpo ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz. So nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:40. Mag-utod nga babae. Pati babae, subong gaduso na. Milyon pa. Baw ano man. Ay, daw ang kalibutan gabulubaliskad na. Kay Evelyn Sinaon, good morning, gamonitor Nanay Banjilin Kaglani Hulagay, sang Purok Gaisano, Barangay Alihes. Taga Barangay Alihes, good morning. Kay Ria Miladio, good morning. Kay Rochelle Pulhincio Susana, nagamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto.
Kay Rimar Hicano Haliasgo, good morning. Monitor sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castiliana. Good morning na sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kagkaagaon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambyol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag palamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri magbaluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang biniluhan ay tiro sa mga katapusang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan at ihulog ang iyong entry. Radio Philippine Standard Time las 5:51. Diri kita pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Dan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Priso sa Police Station number 1 ining ginaligal drug pusher matapos na dakpan through bypass operation sa Purok Cadena de Amor Barangay 29 diri sa siyudad sa Bacolod. Ining aresto ang ginakilala kay Harper Ohilla, 24 anyos, residente sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Joven Mugato, si Ohilla nga ginakabig nga street level individual kag naaktuhan sang police operatives nga nagbaligya man sang illegal nga droga. Now na-recover sa iya ini 11 ka plastic sachets ang suspected shabu, more or less mga 37 grams ang kabugaton nga may standard drug price nga 251,000 pesos. Report sang patrol ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Ini si una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time las 5:53 na ginapaybalo nga ang Federal Lending Corporation kag Metropol Lending Corporation. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Ay! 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 Nagmagya ka na klase sa matay!
Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Wilma nga, This is My Life. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Philippine Standard Time, las 5:57 na. Kay Lito Dayap da good morning. Kay Roger Burgos, Tamyaw ya, Mama Winnie Giray, Burgos ang Biscom Compound sa Binalbagan. Si Runa Rihida Traba, naghingagaw pa. Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!